balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig baga palayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Yari kita sa ika-18 ng petsa sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamustang mga kaaksyon tag pagkainasang Banwa ang Zumba instructor sa Banwa sang Hinigaran patay ini matapos gintero sang isa ka lalaki ning halin daw nagsunod-sunod lang ni sa iya kag gintero ini mga kaaksyon ng Zumba instructor. Nano balang kabangdan, ano balang pinaka rason sini mga kaaksyon sang pagpanglutang. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aga pa kay nasang Banwa pagbutlak pa lang sang adlaw may kabuhi nang nadula dira sa Banwa sang Hinigaran. Aton hibaloon ni karon dugay-dugay ang balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Plus, gatamyaw kita. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag kalakip man ang ito sining mga kaaksyon sa bahin sang area sa mga kabanwanan or sa mga kabarangayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod. Kag plus ang ato sining mga kaaksyon nga nagapamati sa mga kabanwanan kag kasudaran sa bahin sang Banwa sang or sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kalakip man ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kahanginan kag tubtob sa aton sining malabutan sang broadcast tabla sa mga kaaksyon tang nagapamati diri sa inyo sining palatuntunan. Welcome diri sa Aksyon BBB. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitol karon dugay-dugay labuton ta ang balita dira sa Kapitolyo Probinsyal. Kakipan mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon Committee Hearing nagapadayon sa SP angot sa unscheduled brownout kagiban pa nga mga isyu sa Seneco. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office nga balita, barker na teruhan sang upod niya nga barker matapos nga nag-away parte sa duty high kuno sa parking area nga may duty high panada sa parking area nanong duty mo da iya 6 to 7 ka kung 6 to 6 ay pwerte no daw ruta-ruta nilang mga barker ni guwa ini nga nagpangluthang ang isa sa mga suspect mga kaaksyon. Ti padayon nga ginabulong sa ospital ining biktima. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni aksyon na John Diaz, Sumba instructor, patay sa shooting incident sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni aksyon Alvin Graba, 38 ka mga mandirigma troperso, mga katapos ang Philippine Army nakabaton sang Military Merit Award gikan kay Major General Benedict Arevalo. Sa balita naman sa area sang sudad sang Cadiz, no, amay kagduwa ka bata sini arestado ho matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated murder. Balita kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, bata sa empleyado sang gobyerno nadakpan sa drug bypass operation sa Banwa sang Calatrava. Isa ka pulis ginsungka ang armas lutang sang iya kasimanwa sa idalom sang armas baylo bugas bala nga programa sa La Castellana PNP. Dalo na karon dugay-dugay ni Aksyon na VG Apasible. Sa balita nasyonal, 20 pesos kada kilo nga excise tax sa single-use plastic aprobado na sa Kongreso. Comelec kinahanglan sang dugang 5 billion pesos kung madayon na ang pagpaisol sang barangay kag sanggunian kabataan election. Iatras nila pitiksintas magasto man sila gihapon ay kadami gid sang gobyerno tano. Senator JBR Sito bukas nga ipatigayon sa Mayo 2023 ang barangay kag SK election. Otro maning isa ni ho. Ay ho, ga kwalang ni sila guro kay ti wala sila sakdagon mo. Why sila pundo? Ay, why sila inugatag sa mapili magapapili sa barangay election. Amo nang prangkadang istorya. Kay hindi ta gusto nga tunan tang tawo nga wala gastuhon sa barangay election. Ting gusto niya nga ipaisol para magkapundo na naman eh. Technical Working Group gintukod para tunan ang no contact policy or apprehension policy. Kag presyo sang kalamay panubuan sa 70 pesos kada kilo, no? May mga ginapatigayo nga pag-strike sa pila ka mga warehouses sang kalamay sa Bugos nga pungsod Pilipinas. May
Sampula na kay nasa nga gato nga operasyon sa nga aton sining nga mga otoridad. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa aton sining palatuntunan kay pagkatapos nyo lang ninyo dira like kag share ipadala ang inyo sining mga mensahe. Basta jutay lang para maakomodar tatanan ang mga mensahe ninyo, no? Jutay lang para isa-isa maakomodar naton mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaaksyon kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa sining udto, may lang pagpamati kay Ana Sinoro, Rhea Miladio, Gian Recicio, Dennis Richard Tiboroma, Rochelle Folinso Susana, no? And kalakip man sa kay Rebecca Tolosa, Karen Miraflor, Billy Albay, Livy Hilogo, Diding Alohamento, kay Lia Morales Bereda, sa kay John Serna, no? And Janie Solgon, may lang pagpamati. Andy Saludares, Evelyn Sinaon, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Rasta Bawiga, no? May lang pagpamati. Edwin Pantaras, Inday Blaza, no? Thank you, Gid. Salamat, Gid, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon, dali lang ha, kay Kim Rosalina, may lang pagpamati si Barkit Tribe. Kay paliugta share kag likes Barkit Tribe, kag kay Kim Poyo Lodag monitor, no? I-like lang kag i-share Barkit Tribe Lihog, no? Karen Miraflor, no? Kay Beth Brutal Pilayo, no? Beth Lihog ta Sherman kag like sa aton sining mensahe kay ka sa ato sining Facebook page, no? Kay Elvira Hilogo, sige, may lang pamati, no? Sige. Si Ready, okay. Sige, dali lang kay mangita ta diyan ay talamyawon, no? Okay, sige. Sa iban sini, okay, thank you, good sir. Barkit Tribe, no? Justin Ace Antipatia, no? Thank you, good Justin Ace Antipatia. Thank you, good, no? Thank you. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby yan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahat. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, pabalik kita sa aton sining nga pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:02 na nga aton oras mga kaaksyon. Sige karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Diri kita nayho live extension coffee mix or ining Una sa tamang serbisyo. live extension coffee
Alvin Graba sa patrol, ini may kang tanan sa 38 ka mga miyembro sang militar o tropa militar nakabaton sang Military Merit Award gikan kay Major General Benedict Arevalo kagining Pinas Lakas Vaccination Activity sa Carlo Hilado Memorial State University sa Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Ginlaunch ini nila subong nga adlaw mga kaaksyon. Ano sa pinakas? Pinas Lakas gali ni Vaccination Activity nga ginlaunch sa isa ka universidad diri sa syudad, no? Pinas Lakas Vaccination, no? Kadto ang tabing balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa ginpangunahan gid mismo no kahapon ni 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo ining paghatag sining Military Merit Medal sa 38 ka mga enlisted personnel sang Mandirigma troopers sa under sang 94th Infantry Battalion sa diin ang awarding natabo sa headquarters mismo sang 94th IB sa Barangay Tambo sa Barangay or rather sa may Tambo Ayungon Negros Oriental sa diin ining sunod diri kay Captain Kim Apitong ang spokesperson sang 3rd Infantry Division Action Rex sunod sa iya sa 38 Action Rex may 38 ka mga personnel duha diri ang opisyal kag 36 ang mga enlisted action Rex sa diin gina-recognize mismo ni General Arevalo ang lihok o kahimuan sa mga kasunduluhan matapos nga nagpakita sang ila sining kaisog nga nagresulta man Action Rex sang successful combat operation tinalikdan nga August 10 along the Hinter Village sang Sitio Bulasot Barangay Buenavista sa syudad sang Himamaylan nga nagresulta sa pagpatay diri no sang isa ka miyembro sang NPA nga si Anthony Ariola alias Kabal sang Sitio Bugo Barangay Buenavista sa syudad sang Himamaylan. Amo ni sang lastong naengkwentro nila? Yes sir. Amo ning nalasan nila nga enkwentro dito Action Rex sa syudad sang pero daw may Himamaylan. mga padanasay pa to sa Trinidad sa Giulgan kapon, di ba? Oo, may padanas pa to sila sa Kaya daw part to sa Giulgan. operations nila mo? Gani man daw una to tapos ikaduha tong natabo kahapon nga adlaw Action Rex no sinupadana sa nila. Now isa diri Action Rex nga high moral man ang mga katapo sang 94th IB kag sunod diri kay Apitong nga madamo pa sa nga medalya ang igahatag man ang general para sa mga successful operation sang mga katapo sang Philippine Army. Ari Action Rex ang kabahin sang pahayag ni Captain Apitong. Sa 94th Mandirigma Headquarters Battalion, pumunta po yung ating commanders, Major General Benedict Arevalo, to award po yung mga deserving personnel na nagkaroon po ng combat accomplishments. Noong August 10, 2022, din po sa Barangay Buenavista, Himamaylan encounter kung saan po ay sa pong NPA ang namatay at sa isang P-16 po ang na-recover. Yan po ay lagi na pong ginagawa ng ating pong commander para po ma-high moral po ito pong ating pong mga tropa and also to recognize ang kanila pong effort. Yes, kung titignan po natin, marami na rin po sa ating mga kasanduluhan nakatanggap na po nitong medal award. Ito po ba'y makapagbigay rin po ng inspirasyon sa ka mga sundalo, especially po dito sa ating kanagos? Opo sir, totoo po yan. Talaga po yan po ay inspirasyon no? For them to do more para po sa ating pong mga operations dyan sa area as they do and discharge po yung kanila pong mandated task. Kabahan gid lamang sa pahayag diri ni Captain Pitong
diri sa sulod mismo sa Carlos Hilado State University sa Maya Alihis Action Rex, wala lang madugay na tapos ining pila ka mga activity lunsar nga formal nga ginlunsar ining Pinas Lakas DOH vaccination drive diri mismo sa campus ng Carlos Hilado State University along area sang Barangay Alihis nga ginpangunahan mismo no ni DOH 6 Regional Director Adrian Subaan sa diin ang tuyo sini actually sining Pinas Lakas ang makahatag sang libreng nga bakuna para sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag iban pa nga lugar. In fact, ang target diri Action Rex is the whole Region 6 sa diin ang target sa sulo kag base sa pahayag ni Subaan ang target diri nga makuha nila ang herd immunity by Action Rex nga 90% mabakunahan ang tanan. So hindi lang ni for Bacolod yung operations nila. Yes, sir. Hindi lang ni sa Bacolod ang ilasin nga operation but the whole Western Visayas. Pero diri sa Bacolod, subong nga adlaw, formal nga ginlunsar diri sa Bacolod Action Rex. Ang ining Pinas Lakas mismo. Sa ano to, DOH. Pinalakas? Pinas Lakas? Pinas Lakas, no? Oo. Abi ko gani kagina, Pinalakas. Galit Pinas Lakas gali, Pinas no? Lakas, no? Oo, Pinas Lakas. Actually, pero may vaksina naman sila kayo na. May vaccination man da? Yes, sir. Actually, may sa elementarya, sa high school, sa college, kag sa mga senior citizen Action Rex. Actually, ongoing pa. From 11:30 kay 11:30 natapos ang ilang program Action Rex. Nag-umpisa na ang paghatag bakuna sa aton sining mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod. Ano na booster kung bago na sila? Actually, booster Action Rex. Ma-booster ang iban nga wala pa nabakunahan. Nagpabakuna? Nga mahatag bakuna. Mahatag man sila bakuna, Sinovac, kag ang atong isang gintuskop man sa atin ito nagligan ng squad ko. Ganiting ang iban niya, way na mapabakunahan, way na pabakuna nga gaugtas, ganing mga barangay officials din nga kadyutay sa nagpabakuna. May araw? Oo, may araw pa diri. Bakuna, kag mahatag man booster bala Action Rex. Kay ang target diri... Ano na, wala na bayad? Libre. Bigo may bayad nga na nagdagsa ng mapabakuna? Oo, kay as of the latest kagina nakitan ko sa lista nila nga nagpalista na is masupre sa kagatos ang grade 9 to be exact. Nakitan ko to kagina. O, damo ba? Kay aside diri ang target man nila diri mabakunahan gid diri Action Rex sa mga senior citizen, mga estudyante. Actually 90% sulo kay Subaan o Dr. Subaan 90% sa senior citizen target nila nga dapat mabakunahan. 50% sa general population dapat mabustira naman Action Rex. No? That is why subong adlaw ti ara man sa ceremonial vaccination kagina may mga nabakunahan na o kung mapabooster na ng bala Action Rex. Amo ni nga ginapatigayon din kagina sa nga ila sini nga vice presidente, no? Ang ila sini nga vice presidente and soon to be sunod sa iya gani nga mangina presidente naman. Presidente sang Student Affairs Action Rex nga si Inday Aisa Santillana, no? Ari Action Rex ang pahayag. Kita ka din yung gin-cater nila subong? Ang gin-cater nila taga diri sa Barangay Alihis Action Rex. Ang mga estudyante man sa barangay sa Kamsi and ang iban pa diri Action Rex. Okay, may klase subong na? Yes, actually may ari na diri may klase sa Action Rex. Okay. Although hindi isilging di ang full gid yang face to face, no, kundi kuan pa lang gid batch by batch schedule guro Oo. Amo gini nga katabo sa mga state universities bala. Ari Action Rex mamatinta ang pahayag ni Dr. Subaan.
is ma-increase natin yung wall of immunity ng community na mabakunahan at least 90% of the senior citizens plus at least 50% of the general population boosted na sila. And that's the only way we could actually make sure na ma-establish ng herd immunity, na we can go back to normalcy as well as we can open confidently our economy, safely with confidence. And we can actually celebrate Mascara Festival with confidence na hindi pagkatapos doon tataas yung kaso natin at makakasakit yung iba. We need this one actually to ensure yung population to be protected by COVID-19. Kasi Aksyon na Rex ang kapahingid lamang diri sa pahayag ni Siya ning regional director tagali sang DOH. Oo, subulong lang ko ni kakita gani saya. Gani man. Si Dr. Adriano Subaan. Oh. Amo ni Action Rex target na nila at is ma-reach ang herd immunity Action Rex. Especially sa nagahilapit na diri sa aton sa siyudad sa Bacolod ang Mascara Festival at is hindi na dapat makulbaan man ang mga tao. Action galing kay ti kun per barangay ang nagakandak no, hindi man lang magpatuslok. Action Alvin, dali lang kay nautod ang yes ning linya. Sining ko kun barangay ang nagakandak jotay lang ang nagapatublok sang bakuna. Pero kung DOH daw kadamo man sa ila ho, siguro embot lang, no? Action Alvin? Yes, Action na Rex, saktong gina, no? Kay kung ang iban kung barangay, gaugtas na mga barangay officials kadugay, kay kadujutay sa mga bisita sa aton barangay para amo ni. Pero kung di siya medyo damo man Action Rex. Actually, ongoing pa man mo, kay gina-welcome man diri sa campus ng Carlos Sinado State University nga pila ka mga pumuloy o haliling sa gawa sa iban kay ongoing pa man sa pagpalis naman diri Action Rex sa sining activity nila. So, amo ni Action na Rex, no? Ang ginapadulungan man sa nga patrol, dapat equip kita pirmi para malikaw kita sa ginatawag nga COVID-19. Dapat equip kita sa mga vitamina kaangay sining D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Life extension super fiber anay kita. May connection sa may nga kolon ang manubo nga immunity. Rason madamos ang
aksyon. Katuantang balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center Committee hearing o nagapadayon sa sanggunian panlunsod angot sa unscheduled burnout kagiban pang mga isyo sa Seneco. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Palayon pa Action Rex ang pag-isa, hindi kay sansudan para sa pagyaga, kundi ginag-isa sa mga palamagkutanon. Karon ang taga-Seneco, kaya ragid ang OIC General Manager ni City Karen, the rest sa mga opisyal, nga nag-attend. Actually, araman sila ni Sir Winnie Sancho, araman si former Councilor John Gamboa, attend ba sa sining committee hearing nga ginakandak karon ni Councilor ni Councilor Calao Pontevilla. Di isa din sining Councilor Pontevilla, way labot sa sining wayuntat ba nga patay sindi sang suka sang Seneco. May mga concern pa siya nadalon, Action Rex mo, ginalakipan ini sa mga issue sa One Bill Policy, ang hindi maintindihan increases sa ginabayaran sa kuryente. Di subong sige pa, actually nagatag sa aton sang time after lunch, basi pwede na si Councilor Pontevilla. To update kung balang na-address ka na satisfy ang mga question kag query, kag ginahimo niya kaupod diri ni Pontevilla sa iya sining committee hearing. Amo iya ang Councilor man, si Councilor Tadi Saison kag Councilor Ilia Rosa. So sige pasubong no ang ila discussion kag pagsabat sang taga Seneco sa mga concern nga ginadala kay hindi lang diri ang councilors ang nagapamangkot, kundi ginalakipan pa sang pila ka mga opisyales o stakeholders yung gininvitar man sa sining nagapadayon nga committee hearing. Ang update sila karon sa Action Report sa Afternoon Edition kung bala na no ang satisfactor relief bala ang ilas ni Sabat. Panahon talaga karon na sa mga councilors ka nag-attend dito. Sa iluan ko na makadali Action Rex ang update bala sa pag-ayon sa clearing operation. Dira sa Mandalagan River nga nag-umpisa dira sa may areas ang active, marapit ina sa puro karbit na bunisang masaming nga nagadalong mga tubig sa tiyon nga magtupa ang madamol nga ulan. Dira sa may tubang roba. Na, diragid. Muna dang mga areas gid nga ka-critical kung magulan mo. Amo ginadati subong at least na palaparan na nila kag sige-sige balik kaapat na actually nga daw subong. Umpisa nga nagpanaog ang excavator nga iya sang sulad. Kag ginalaw sila sang taga-active no nga magkalabay dito. Ang problema sa next subong kay tiing tanan nga gigmagin pangkali kag ginawanan nila gintastan lang ni sa kilid sang suba. Gun nga mahawalan lang kag makalabay ang dako nga volume sang tubig. Kay isa diri nga konsenso kay Executive Assistant kag CDRE mo Cluster Head Mr. Aaron Bais. Sila nga problema namon kay kung mag-us na pagkato sa Aaron Hills area sa Mandalagan, may mga lugar na Action Rex nga may taytay nga kamay, hindi makasuhot mula ang excavator. Kaya matapos ini, ginatugyan niya na kay Councilor Pausi, kay Councilor Vladimir Gonzales. Kaya actually, medyo malawig-lawig pa nga trabaho mo kung para iya sa ginatawag na malawigon kag solusyon sa problema sa bahada. Now, siling diri ni Bais, ang ginimo nila subong, kay ibang siltation o kung nagpulong na kay nagdulog sa suba nga mga balas, mga duta, ang iba naghimo nga daw island, Action Rex, kaging tubuhan na sa mga tigbaw, at ibang pagig nga mga tanong dira. Amo ning rason, kung nga ang nagkipot, nag-isa na lang kadupa ang pinagmalugar da, nilagyan sa tubig, amo lang ako na may pag-us-us man, sa tiyan nga magtupang ulan, tuman ka nagaynay. So nagalaon diri, si Bais kaya sa ila subong inisyal nga ginhimo diri nga pagpangawan sa auxiliary mo kaupod na diri ang taladapan ni Councilor Pausi kag Vladimir Gonzales
sila nga gabay kung tani nga maghahatag ini sa temporaryo nga kasulayan kag malasig nga pag-us-us ang tubig in kaso ginmanuay ginapayo nga magatupa ang ulan. Pero di ang partiya kung taano ini manintayo yun kag mapalapos pagkato sa baybay kinatugyan na sinini Aaron Baez sa kay Councilor Pausi. Way pa na malabutan to sang kwanto sang kay Sir Jones nga excavation to? Wala na nagabay ka panahog. Yan kay white to sila ka istoryas taga-active. Why sila yan? Kay kung di sa magis sa Paxolex, gusto lang yun ang bali sa Aaron. Kung may mga taytay, dati hindi kasuot ang excavator. Gani. Hindi man pwede nga tuwangan. Kaya sila kay Sir Jones, di tuwangan tayo. Sila nga hindi ito nakadalay, no? Kaya kadako sila. Amo lang reason nga why ginadaya sa next during the previous administration na patigayunan sa ginatawag na clearing operation. Pero police, subong amo na siyang initiate ang nangiginimo sa city pagi sa CDR Rimo kag Committee Bautal Kapan na kay Councilor Gonzales kag sumungman ni Councilor Pausi at least kung may aragin man sa pagdamol sa ulan makaus-us sa ginayon medyo malasig-lasig ang flow sa tubig. Pero ang problema pa kay dito sa mga lugar no padulong na sa may outlet sa baybay amo pa na masunod nga mission sa siyudad kag Malawigon nga program kung flood control ang paghahambalan especially ang pagpadako sa waterways dira nga lugar. Yan nga Kay sino ganin ni committee under ni? Kay Pausi sa disaster kag ang pagpansaylo sa Malayda. Ara para si Councilor Pausi aw? Ara siya, kita ko. Kita mo lang siguro pero daw ay sa gatingog ya. Gatingog man siya kung mag-istorya siya. Pero kung ni-record mo doon, hindi siya. Doon nalatnan lang. Sila ko gani, masikaw pala makapambal siya. Gani, nanon ni Councilor Pausi ang anong nahuyan mo da? Nga magtingog, gabi. Pero tingog-tingog man, kaya basi kung maglubok lang laway mo. Tikaling kay masisundol ni si Papsi Hindi man to lain man to yung Papsi ya. Gani. Lain to sa iya, bahin ni sa iya. Napambal gani niya, Luis mo lang apa. Apa lagi? Kalugay na natinuhin ka nila tutuluan, wagin. Siya, Luis mo si Katayel, kambal mo lang pa niya. Tingin Councilor Pausi, Councilor. May lang ang pagpamati Gamonitor na si Councilor Gamonitor na siya. Pero tingog-tingog manuan sinawal Councilor. Basi kung aslom bla. Oo, kag tikon niyag mo ma-training ka kay Axel Rex bisal 3 days lang. Gusto yung pang istorya istorya kay ti komite tani mo dapat ikaw ning kay balo kag ikaw ning dapat explicar mo. Correct. Kamay pa, nasun nga presko na yun, dala si Mayor Alvin nga pwede maka-attend si Councilor Pao para maobligar sa ipagkambal kit siya bla. Actually, nakasilang siya, pero PIO, itong nag-interview siya, itong lang nag-ibot sila. Alain man to ya? Kaling kiti, sila kulbaan na siya guro kung sa mga mainstream media mag-interview bla. I-kwantara yun, tala si Councilor Pao, kung pwede Maka, tingog lang siya, mabatian na sa makulod noon bla. Gani man? Okay man lang. Without talking. Pero dinamik kumabatian sa tao, kay dapo ang pamati isang boses niya. So, Ariyo, katulad doon si Executive Assistant to Aaron Baez angot sa update bila sa Mandalagan clearing operation. Nagyan sang tubig da mga isa lang kadupa mo ti kapon do na widen to sa mga tatlo na to kadupa gin palapad sa bala kay gin pangkuha ang mga siltation blang sang uli nagforma na isla bla. Okay. Pinangkuan dito sang aton nga bakho kag tapos gin butang lang anay sa higad anay para maglapad lang ang alagyan sang tubig. At this moment wala pa naton kuan kay ang duta dira gin pahigad lang anay kay may pamalay man sa pihak. Sa pihak may mga may mga pinablang may mga pader. So pero anyway, nang nami naman kay ang flow sang tubig naglapad na.
pero ginpangwa lang gito ang sa mga kilid to nga hasta ginto buuan ato sa mga bushes to kag hilamon. Naglapad-lapad na sa. At yun malawig-lawig pa ni kay ari kami dinayan sa may Carbik, di mapadulhog pa na to sa ano mo, pakadto sa may Rolling Hills. Okay. Pero may problema kita da kay base hindi kita kalusot dira sa may mga taytay na da nga gagmay mo. Amanak sa Rex ang palayang ni Executive Assistant Aaron Baez, so i-update na niya sa doon ng magkonsiyahan ng Regulation Committee, especially yung kinanglanon man, kagmayawas ang pila ka mga residente malapit sa kilid sa Pangpang, sa sinungya subang na mahimo mapiktuhan sa tiyon na palaparan, kagpadaluman ang waterway sa dira sa subagod kung nabangin tayo ang flow, madasig ang pagdulog sa tubig darasang ulan aksyon Rex. Ang atong balita gikan sa Bacolod. Grupo na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang numbers ang evacuee sa Sitio Manaol, Barangay Quintinrimo, Moises Padilla. Bangod sang liquefaction landslide kag soil erosion, nagdangat sa 11 ang household, ang individual 64, 17 diring lalaki, 22 ang babaye, 25 ka mga kabataan kag still sa gyapon ginalantaw kag hindi pa mapabalikan ang area suno kay Vice Mayor Adrian Villaflor, no? Nga paninguha gid para ma-evacuate ang ining mga pumuluyo sa lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksonta, Aryo, ginaproblema mo bala ang imo ang mataas nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability.
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia Ito ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia Molecular Lab sa Negros Occidental liwat nga pagabuksan para sa RT-PCR test sa monkeypox virus. Kag Negros Occidental nakakuha sang 100% sa functional adjective or adjectivital adjectival rating sang DILG. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon na rin sa akin naman doon ni Governor Bong Lacson nga i-trained liwat o kunhanason liwat tining mga medical personnel sa to na-assign sa nagkalain-lain nga mga political molecular laboratory dari sa Negros Occidental may angot sa kampanya sa probinsya kontra sa COVID-19. This time, ang ilang sining tutukan, amo naman ang pagpatigayon sa RT-PCR swab test sa mga nagasulod dari sa Negros Occidental halin sa mga nasunokon pungsod nga may ara sang kaso labi na sa mga nasyon nga may ara outbreak na sa sining monkeypox virus. Isa lamang ini sa mga ginkasugtan sa damlaglang ako sa kahapon nga meeting sa Provincial Infectious Disease and Action Control Council na ginapabunuan mismo ni Governor Bong Lacson. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, hulaton pa nila anay ang guidelines nga ipadala sa Department of Health. Kamanti, lain ining monkeypox mo ikumparar sa COVID-19 kung pag-isolate, pag-quarantine ang paghahambalan. Ito mabulubudlay ang pag-detect once nga mag-positive ang pasyente, tatlo iyag simana pa na noong mabalaan. Kung positive ang lawas ang tao sa monkeypox, kag once nga positive, tatlo ba kabulan yung kalawigon sa pag-quarantine. Hindi na na mabudlay ang pag-train liwat sang sa mga medical personnel kay Ambal de Diaz. Ay mga ideya na inis sila, no? Kung na paano pagpatagayon sang RT-PCR swab test o kaling ang ila sa nga tagatun-an diri kung nano ni kinaiya sang monkeypox virus. Di isa ang positibo nga persona diri sa Puso Pilipinas sa monkeypox pero di daway makita sang report kinabaton nga nagpositive pa to ang mga nagka-close contact niya kag laban-laban nag-alalayo naman. Isa diri sa mention nga pusod amo ang South Africa, no? Kay may mga overseas Filipino workers nga nagapauli man mo dari sa Negros Occidental so laban-laban muli sila ang subject sa siring liwat kapag bukas ng mga molecular laboratories. Kaagod nga kuhaan sila sa RT-PCR swab test this time sa monkeypox naman nga virus. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Amo nang aton nga ginabantayan nga movement of people from these areas. What are we supposed to do just in case no nga may sugod na sa pagsulod sa mga nagapuli abi nga mga aton nga mga overseas workers naton. So subong it was approved by Gov no upon recommendation of the body nga ang aton nga molecular lab should be trained already yung staff no for the conduct of RT-PCR test para naman sa monkeypox no. We have the molecular lab, we have the
machines, no? And the PCR machines. So ang ato lang nga obrahon is to acquire the test kits naman specific for monkeypox and to capacitate sa aton nga mga employees who work in our molecular labs para kabalo sila nga paano mag-handle sa samples o mag-conduct sa testing sa aton nga samples from possible monkeypox nga mga pasyente. So, amo na ang discussion to nga kabudlay i-detect siya. No? So, amo na kabudlay sini nga masakit ang causes of transmission supposedly is really physical, no? Skin to skin contact, and we have to be really very careful about it. Sa ibang nga balita, good news ni para sa Negros Occidental kay may ara sang surat kay padala si Professor Director sa DILG si Roslyn Quintana address kay Governor Bulag sa nagapabalo ang Negros Occidental nakakuha sang 100% gid nga functional adjectival ratings, no? Naglikad nga 2021 isa. Sa nalikad na 2019, nakakuha lamang ini sang 76.92%, pero sa 2021, 100% git ang nakuha sa Negros Occidental. Pagkaroon talang patag kung ano bala ang Botsiligon, siring functional adjectival ratings ang DILG. Plus, nakasumpa na si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Kay Jared Gasser, bilang Vice President mo, ang Vice Governors League of the Philippines. Sa mga opisyal nagkapanumpa, si Presidente Marcos, amo na pa sila sa ila, ito mismo sa Malacañang. Ang kaaksyonikikan sa Kapitolyo Action, Malo de Ruvaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon na tondra, ang inyo sining car, ang inyo bla sa lakyan, ti daw maruginot kay ang aircon gabuga siya, hindi bugnaw, init ang buga niya. Ipa-check lang ninyo, no? Kinanglan tagid car aircon cleaning system, no? Arina dali malang ni no backglass dashboard. Katuan na balita ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Ini may kangtaran sa Zumba instructor. Patay ini sa pagpanglutang kaina sang aga dra sa Banwa sang Hinigran. Kag alkalde or bata sang alkalde sa syudad sang San Carlos Blaho or sa Banwa sang Calatrava nadakpan sa bypass operation. Isa ka drug user suno sa kapulisan. Yari ang kaudan sang balita ni aksyon John Diaz sa Nokpo. Sa detalye aksyon John. Action Rex, bago palang gid nakabukas ang isa dira ka establishmento sa Bahin, Sandalan, Burgos, Barangay 4, amo sa may Prince Hypermart bala
sa may banwas sang Hinigarana sa nagluntad din nga sa isa ka shooting incident konsidein patay gid ini nga biktima nga isa ka Zumba instructor nga ginkilala kay Clint James Tomazar 30 anyos kag residente sa barangay Narawis sa Mumanga, Banwa. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando ang hepe sang Hinigaran PNP nga nagapanglakaton ini nga biktima nga si Tomazar kag nakontani nga magsulod action rec sa post-marketing enterprise draman sa may Prince Hypermart sang Gintiro ini magkaisa ka bes sang suspetsado nga nakasuksok sang t-shirt kag may brown technical pants nga 7 packet kag may kalo ini action rex kag nakasuksok man sang face mask. Igo sa ulo ang naangkon sining ni Tomasar kag di nakita man dito sa area kaina nga naglaptagid ang dugo dito sa may sa log action rex sa tubang sining Prince Hypermart. Ining suspect naman ang gilayon nga nagpalagyo nagdalagan padulong sa isa ka motorsiklo na ginapayag sang mga otoridad isa ka dark nga blue Mio 125 nga may standard stock side mirror action Rex. Ining ginsakyan sang suspect padulong sa norte kabahin sang Banwa sang iniman ang nagapalagyo. Doon pa rin ni Sabando nga mahimo ang biktima nga si Tomazar ang ginsundan gid sang suspect halin sa ginhalinan man mismo nga lugar pakadto dira sa may merkado kay lapit na merkado mo. And sunod rin kay Sabando mahimo nagkuha lang kitang sang tiyempo ining suspect nga mapalapitan ining biktima kay kun lantaw na action Rex base man sa pagpayag sang mga saksi close range lapit lang gid dogin taya lang sa ulo sining biktimang armas kag digdogin tiro sang isa ka bes. Nakompiskar dito sa crime scene ang isa ka basiyo sang bala sang kalibre 45 nga armas lutang. Pero sunod ba diri kay Sabando hindi pa nila magkompirmar sa karon kung ano gid man ang armas ang gamit ning suspetsado nga nagtiro patay diri kay Tomazar. Kumpirmar man ni Sabando nga isa ka Zumba instructor ining si Tomazar nga ginpatay kaina sang aga. Yari si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando sa aton interview. Bleeding sa ulo niya, no? At binarin siya sa ulo, close range. Okay. Ay, unidentified main suspect. Hindi pa natin nakikilala, pero ito may display na tumakbo, Kaya ang Yamaha Mio 125 with tie scooter. So, ang informasyon, habang naglalakad itong victim, papunta sa Galing Enterprises at Prince Hypermart, pinaril siya. Naglalakad ko sa ay Hinigaran clinic. Hinigaran medical clinic. Okay. Ang registered team, but later declared diabetic siya. Ang sunod rin sa Bando, ining si Tomasar actually nagaginawa sa ginadala sa may ospital sa ginabiyahe ini ginatingwan nila nga may istorya gaya kay pagabot dala sa Rural Health Unit irigin deklarar nga dead on arrival sang attending physician. Ano ginang motibo siniman? Sunod rin kay sa Bando, ginalantaw din ang motibo action Rex isa sa Angulo rin kay may mga impormasyon sila nga nabaton dodamo kuno sang karelasyon iring si Tomazar action Rex dala sila mismo nga Banwa pero hindi pa niya makonfirmar kung hindi sa bala miyembro sa LGBTQ community. Kung third sex black so Rex ginawag naton kay subong ongoing investigasyon. Ang madali ni Sabando kung ang pamilya mismo ni Tomazar ang magatag sa ila sandugang impormasyon may mo ini nga makabulig kay ang cellphone na ginapanagyan sining biktima na recover man dito sa crime scene action Rex. Base pa lang may makabukas sa telepono, base may mga uli ito siya nga nakaistorya antes sumana tabo ang krimen kaya ang madali ni Sabando makabulig pa ni agad matumod ang suspect action Rex. Ilabi na nga broad daylight temprano damo sa mga residente dira sa palibot kag establishmento komersyal Ano oras to ganin tabo to? Pasado na sotso sang aga pagulanggid na kabukas inang Hypermart direction Rex kag lapit gid ni saya sa may merkado publika. Subong ongoing pa investigasyon base may makuha tong CCTV footages ang Hinigaran PNP amo nagretingwaan subong ni Police Lieutenant Adolacion ang team leader ang Deputy Chief of Police sa Hinigaran PNP nga nagpanguna sa pagresponde sa may crime scene.
Sa ibang pa nga balita, Action Rex, inita na lupang doon man nga balita, kaging kakibota sa San Carlos City PNP, nga nagkandak sila sa bypass operation, las 8:20 ang tak na kagabi, dala sa area sang Luzuriaga Street, Barangay 6, sunod sa San Carlos, ang subject nila, mula si Chito Tienza, 46 years old, isa ka street level individual, kag-residente man sa mga lugar, galing kay pagkandak nila sa bypass, dito nila nadakpan man Action Rex, nga nagagamit sa illegal nga droga ang bata sang alkalde sa Banwa sang Calatrava, bata ni Mayor Marilyn Era, nga muning nadakpan nga si Nestor Era, 40 anyos, Action Rex, kag residente man sang Calatrava. Nadakpan din dito sa bypass operation, ining 60 anyos nga si Rosalia Nemenzo, nga residente sa Barangay Suba sa Banwa sang Calatrava. Sunod so, kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police, at the same time spokesperson sa San Carlos City PNP. Actually, wala sa watch list, drugs watch list sa San Carlos City PNP ning si Era, galing kay tikhapon sa nakandak sa bypass operation, nakuhaan inisang pila ka mga sachet sang illegal nga droga, Action Rex. Dugang padari ni Aurita, ining si Era, ginakabi kinamang nga drug user kung nagagamit sa illegal nga droga, pero sila informasyon nga nabaton, wala ini nagaduso kung nagawaligya sang illegal nga droga, Action Rex. Paagod nga pamatud-an nga ini nagagamit sa illegal nga droga, gilayon kagabi gindala ini sa May Negros Occidental Police Provincial Office Crime Laboratory, kagintay dalom sa drug test, kag kung nanging positibo, Action Rex, ang drug test ini sa examination, tidra nila dugang ini nga dokumento sa pagpasaka sang kaso. Kaya balda ni Aurita, ini bisang nga wala sa ilalistahan, kikagibot Manila ang pagkadakop diri kay Era, kabahin ini sa ila responsibilidad bilang police. That is why wala na nila gintago, Action Rex, ang pangalan kay sila mismo wala na kabalo nga bata gani ini ka-alkalde sang Calatrava. Kapo na kumpiskar sa bypass operation ang 102,000 pesos ka balor sang illegal nga droga, mga 13 taran ka sachet, ginabrabante nagabugat sang 15 gramos mga drug paraphernalia man nga nakumpiskar ang mga kapulisan. Yari si Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police sang San Carlos City PNP. Wala siya sir sa aton gid nga target kay ang aton gid nga subject amo ni si Chito Atienza. But then kagabi during the bypass operation, dito kag naabtan man ni naton si Nestor Era Jr. kag upod man ini si Rosalia Nemenzo na ato dito sa sulod sa balay ni Chito Atienza. Okay, pero may mga recoveries makamo sir? Yes sir, may na-recover kita nga mga plastic sachet sa kay Nestor Era Jr. and subong man sa kay Rosalia Nemenzo. Action Rex, nabatian si Police Lieutenant Ruby Aurita sa San Carlos City PNP. May balita man sa may bano sa Mursa, ligad si Mana, may robbery hold up, may ara na naman Action Rex, nagluntad na naman sa may barangay Minuyan. Check pa natin karon may isa ka suicide incident man nga nagluntad sa may syudad sang Silay. Balita gikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. So sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz. Kaina mga kaksyon, tatlugid ka mga mapalaron nga nagdaog sa aton sininga. Dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. No? Tatlugid sila. Kaina o isa ka sako nga bugas ang nadaog, isa ka 1,000 pesos kag isa ka gift check mga kakson nga 1,000 pesos ang nadagan kaina mga kakson. Ay puwerte, congratulations sa aton sininga mga taga daog kaina sa aton sininga. Dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod, no? Congratulations sa aton sining mga winners. Dali lang kay ginas kanta diho. Congrats sa kay sino ni? Way mapangbutang o sige. Isaksako nga bugas, isa ka gift check, isa ka 1,000 pesos. Ayos! Sige, congratulations Mati lang kamo dira sa Aksyon Radyo Bacolod, no?
May tisi anay, kulang brangi mo sining alawas ang vitamin C, kinanglan tala mag may tisi kita. Tumaron tani adlaw-adlaw ho, dapat perming nga mangin mabaskoga ang ato sining nga immune system kagang bugos nga pamilya para hindi madalay madapo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man
nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ubsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, Aksyon Balita, Banat, Buligi.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, puling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ang aton oras sa iluhan tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa barker balangan lutangan sang upod niya sining nga barker matapos nga nag-away parte sa jutihaya sa parkingan, biktima padayon nga ginabulong sa ospital. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon na Eric! Aksyon Rex, I-preparar ang gown? I-preparar ang gown mo, no? Okay. Para sa marching order. Marching order. Sa buwas sa gabi, no? Kaya maabot kita taro kaagahon. So, ara ng mga kapre kang manso. Nga magasugat sa news team, no? Sakay on board sa MB Karay-Karay. MB Karay-Karay, Ang isa doon nakaridi na gani. Ari nang iyang swimsuit, with matching sportswear. Sportswear, Hindi may swimsuit attire, may sportswear attire. Daw balibol bla? May harap nga swimming attire. Pwerte. Amo na yung preparasyon ni Aksyon Alvin, no? Makakanto na gid na sa lugar nga wala iya pa makantuan. Oh yes, kag maningat-ingat siya. Laban kung paano ang foreigner magpaligo nga nakatibak. Ayo di purma. Ate, okay. Preparahan niya gid na, kondisyonan niya gid na. Mapuli pa na sa silog, Mapuli ka pa, pre, silog? Hindi na siya mapuli, kaya mapa-facial sana, no? Okay, Marisonya da, relax ka na. Marisonya, kaya mapa-facial si Aksyon Alvin. Marisonya, relax ka da, hindi na kapuli, buwas si Aksyon Alvin, kaya mapa-facial sana, no? Ayo di purma. Puti-puti. Official gid sa. Para hindi sa masalaan nga kita, no? Ayo di purma. Pare, Sonia, relax ka lang da. Relax lang da, Marisonya. Isa katuig nga matabo sa amo ni Aksyon Alvin. Kisama lang na si isa katuig mo. May enjoy kami ni Aksyon Alvin, no? Laban. Swimming. Night swimming kami ni Aksyon Alvin, night swimming. With, Ayo di purma. With matching tanduay ram. Basi ko may magdungka to nga tabaga ko, makapangilaw pa ta, no? Sabi ko magdungka nga kataw. Ambot ko may tabaga sa Boracay? Nga dungka, may araguro, no? May araguro sa gwa lang Sa gwa lang guro, Oo. Di pa ang ilaw-kilaw ta to, no? Laban Si Jomarete to... Ready na na saya. May mga substitute sa iya nga manugluto, no? May manug substitute. Oo, si Edmond na yung masubstitute sa iya, no? Laban Nga manugluto, no? Kaya medyo ma-relax pa siya. Ayo di purma. Ma-relax pa si Jomarle, bisan ka dali lang makayun-yuhon siya. Pero meron tayo sa initan, no? Tayo sa tubigan niya. Sabi sa tubigan naman ta para ka daw makarelax kita. Laban. So, ang tanan daw excited, Aksyon Rex, gani nga man. maka-jump off na mayong lawas, buwas sa gabi, Gani man, kabay pa. Kabay pa ka mangin mayo lang ang lakat sang panahon, tinano niyang barker ya? Ate, na yan, na mayo, no? Hindi ka mayo ya. Kaya mo barker man yung nagtiro. Gli siya mo lang kamot lang tublang kita ko kapon siya mo. Apo, takto rin kung maya tumagaw ang armas. Ate ba si ko nadughagi sa ko na ulo, no? Pinag-agaway pa sila sang pinggan nga gintiro siya mo. Ang rin naman ito, parte sa Jutiana, hindi na sa terminal, na sa may alihi, sa may puro katalingban na. Ito na kayo sa isa ka, sa suspect nga siya, pre, ako na majuti.
Isa to di papasukot hindi niya ako ni kwan ako ni Jute. At sinumpakilay na biyan ay masakit ka tinaga. Nagpuli ang suspect. Sinunod pa sa biktima at sa balay nila to katila to paray mo na sila balay. Ay nagpukutay. Uli ko yung si balos ang suspect. May ara gali armas ang suspetsado. Kagintiro ang biktima. May nga swerte kiti kamot na pero ang biktima ara gyapon nagapabilin sa Hospital Sang Bacolod Adventist Medical Center. Moldi, siya rin palayag ni Police Captain Edwin Bonilla ang hepe sa station number 7. So, Eric, no, bali kagahapon mga pasado alas 12:30 may shooting incident diri natapong sa area sa Police Station 7 diri nil dampi sa Puro Katilingban Barangay Alihis. Kung sa dini ang incident is involving siya sa duwa ka mga parker sa nasambitan naton nga lugar, no, sa initial nga investigation sa aton kapulisan nga ini nga duwa kuno ka parker bulos-bulos na da sila. Sa ginayo ni kuno sa isa daw hindi pala maghalin ng isa ka barker ni ang biktima so munisang gining sugdan sa ilahited argument generic at uli ni kuno ang suspitsado sa iya balay so ginsunod man isang biktima kaga nagdumugay ni dito sa lapit sa ila balay kaga may nagatian na mga lupok ang pumuluyog dira sulo sa biktima may gindro kuno nga armas ang suspect kagin agaw niya kung galing sa gintry niya agaw kuno naglupok ining pinggan kaga mo ning tunanak generic nga natilas ng iya nga wala nga kamot Butchiling sir na igo ning kamot ya? O pilasonis siya so in Tagalman ni sa medical attention sa barangay medical team and then after sini tingwaan ni siya nga dindala dito sa isang bamsing ospital kay ang provincial medyo congested na so ginto kamayon lang sa pamilya nga dito dal. Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Palparo, report una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni aksyon na Eric Magbanwa, sa iluhan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib. Ini may kang tanan sa amay kag duwa ka mga bata sineho arestado balita tlugid sila no matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated murder. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang balita upod na kay aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rec arestado ang amay kag duwa kini ka mga kabataan matapos nga ni sila nagapangatubang sang kaso nga frustrated murder kag gin-serve sa ilang warrant of arrest mga alas 11 pasado takna sang hapon kahapon o sang aga kahapon sa bahin sang sitio Tanggili sa barangay Celestino Villasin isa ini ka upper barangay diri sa may siyudad sang Cadiz. Ang gidakop diri gikilala kay Felipe Villaruel, 34 anyos sa edad niya. Ini siya residente sa among lugar. Samtang gindahan ako pagidagya sining bata nga si Renante Villaruel, 43 anyos. Kag ang isa pagid nga gikilala kay Dante Villaruel, nagapangidaron man sang 46 anyos. Suno sa report, ang ila sining kaso, ang gin-issue sang RTC branch 60 nga Santo Ana ginpirmahan pa sang nag-retired nga na judge nga si Honorable Judge Renato D. Muñez. Ang ini nga kaso Action Rex madugay-dugay na kay ang issue sang among warrant of arrest ang nag-retired nga judge sa kapit sa ini Marso 20 tuig 2012. So, sa report, 200,000 ka pesos ang piyansa nga panugot sang korte para sa kahilwayan sining tatlo o kung sa sining mag-amay nga karon detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sa Cadiz aton mga kaaksyon nga mahilig magkape liwat kita nagapanumdum nga ang manamit nga kape kag naghatag pa sa aton sang maayo nga resulta sa aton ikay lawas
BBB program. Ini si Aksyon Roger Guti Mega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby na Aksyon Nelson Patinio diri gitaho sa ginarekomendar gid naton life extension na vitamin D3, no? Amo ni isang supplementation para gid sa tanan. Una sa tamang serbisyo. Gantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Bata sang empleyado sang gobyerno ho nadakpan sa drug by bust operation sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa sospitado nga madugay na nga gina-surveillance ang Calatrava Police naulog sa mga kamot sa kapulisan sa isa ka drug by bus operation kagabi La City Media Agosto 17 sininga tuig. Ang sospitado Aksyon Rex ang ginkilala sa kay Raymond Gomez 30 anyos walay trabaho kag residente sang Purok Amihan 2 sa Barangay Subas sa nasambit nga Banwa. Si Gomez ang anak man sang isa ka empleyado sa gobyerno nga nagatrabaho sa Banwa sang Calatrava nga nadakpan sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Lumiain Lidawan, hipi sang Calatrava PNP kag Drug Enforcement Unit sang Calatrava. Ang sospitsado Aksyon Rex ang nagkuhaan sang limatanan ka mga magagmay nga pakiti sang ginadudahan shabu kag nagabugat sang .64 ka gramo kag may standard drug price nga 4,300 ka pisos kag subong man kas nga 500 pesos 88 lakip na diri ang drug by bus money nga gingamit sa pagbakal sang illegal nga droga. Sa karon Aksyon Rex nahunong sa custodial facility si Gomez kag natalana nga pagapasakan sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165 pagupot sa illegal nga droga. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava ka Aksyon Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Aksyon VJ Apasible. Baong pagulan-ulan to hindi gid ka paiway, no? Gatulo-tulo ang manipis nga ulan, no? Isa ka puliso ginsungka ang armas lutang sang iya ka si Manwa sa idalom sang armas bay lubugas nga programa sa La Castillana PNP. Yari ang countdown sang report ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Aksyon Rex sa nagapadayon sa karon nga armas bay lubugas nga programa sang Negros Occidental Police Provincial Office. Isa iya ka Police Chief Master Sergeant sa Banwa sang La Castillana ang voluntaryo nga nagsurrender sang armas lutang sang iya sininga kasimanwa nga isa ka unit sang homemade 12-gauge shotgun
kahapon nga adlaw Agosto 17, 2022, tak na alas 10:33 ang aga sa istasyon sang La Castellana PNP. Ginkilala ang ining pulis sa kay Police Chief Master Sergeant Rodnel Sueta, 47 anyos, kag residente sang Colmenares Street, Barangay Robles, sa nasambit nga Banwa. Sandig sa report sang La Castellana PNP, ginpaagi lamang kay Sueta ang pagsurrender sa nasambit nga armas luthang, mangod nagikan ini sa isa ka residente man sang Banwa. Si Patrolman Eric Lumugdang, Assistant Tukhang kontra Armas Luthang, Police Non-Commissioned Officer, ang nagbaton sa nasambit nga Armas Luthang sa ila sining istasyon nga nahamtang iya sa Feria Street, Barangay Robles, Banwa sang La Castellana. Bangod sa pagsurrender sang isa ka residente sang iya sining Armas Luthang, paagi kay Police Chief Sueta, nakabaton ini sang isa ka sako nga bugas gikan sa pamunuan sang La Castellana PNP. Sa karon, aksyon na Rex nagapanawagan ang La Castellana PNP sa publiko, partikular na sa mayara pa sa Armas Luthang nga wala iya sa nagakaigo nga dokumento nga gilayon ini nga isurrender sa ila sining istasyon, mangod indi man sila pagkasuhan kundi sa baylo hatagan pa sila sang isa ka sako sang bugas. Balita nagikan sa Banwa sang La Castellana. Ini si Action VJ Pasible, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na VJ Pasible sa mga kaaksyon ta. Ariyo magkabulig sa constipation. Balaw kang constipation among isang Iloilo, isang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot biniluhan ay tiro sa mga katapusang PINEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi
Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability
6:30. Action Reports Afternoon Edition. Action Firing Line. Kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa Tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Tingway ta malabutan pa bosan ta na lang ini mga kaaksyon, no? Salamat gid nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life o podcast aksyon. Walmas
sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sa Aksyon Balita.